Kun ang lawas nagapalangapoy, nagapalamuypoy, nagapalanakit. Magpamasahe sa Syra Line Massage para makarelax kag mangin matawhay ang imo pamatyagan. Sa inyo pagpamasahe, mangin manami ang sirkulasyon sang inyo dugo. Syra Line Massage naga-offer sa masunod nga mga service: half body sitting 30 minutes, all body sitting 45 minutes, all body lying 1 hour nga makarelax gid ang inyo kalawasan. Syra Line Massage. Yari lang kami nahamtang sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Cabancalan City. Syra Line Massage. Sa inyo pagpamasahe, pangitaalang ang inyong mga masahista. Maki Paloma, Terabel Paloma, Romel Peneda, Emilia Magbanwa, kagang amon resepsyonis, Hana Ariola. Magpamasahe na sa Syra Blind Massage. Hands for help. Ga, anong natabo sa imo? Kaluyabis ang lawas ko ga. Tapos, nagasakit pang likod kag ulo ko. Ay, siguro sa sobra na ini nga trabaho. Nabasa pa abi ako sang ulan kagahapon. Ahay, ako man gani balaga. Ginakapoy man ako diri sa obra sa balay. Tapos, nagapaugtas pang mga anak naton. Ay, nagaka-stress ako ga. Ma? Pa? Nga, hindi ka mo magpamasahe? Magpamasahe? Oo, matuod no? Mapamasahe kita. Pero sa diin. Sa Syra Blind Massage, ma? Pa? Para makarelax, kag mangi mataway man ang inyo pamatyagan, ma? Pa? Magpamasahe na kamo. Sa inyo pagpamasahe, mangin manami ang sirkulasyon sang inyo dugo. Syra Line Massage naga-offer sa masunod nga mga service: half body sitting 30 minutes, all body sitting 45 minutes, all body lying 1 hour nga makarelax gid ang inyo kalawasan. Syra Line Massage. Yari lang kami nahamtang sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Cabancalan City. Syra Blind Massage. Sa inyo pagpamasahe, pangitaalang ang inyong mga masahista. Maki Paloma, Terabel Paloma, Romel Peneda, Emilia Magbanwa, kagang amon resepsyonis, Hana Ariola. Magpamasahe na sa Syra Blind Massage. Hands for help. Uy, lo, nga nagakuriit ka ho? Ano abi apo kay nagasakit ang likod kag ulo ko. Tapos nagaalay ang balikawang ko. Nagapalaman ol ang tiil kag kamot ko. Budlay gid ni kun tigulang na ta. Lo, i-relax bala? Ano? Amo na ning ginabatyag ko. Nga daw kaluya na sang lawas ko. I-relax ko pa. Oo, lo, paagi sa pagpamasahe. Hey, ipamasahe. Oo, lo, ipamasahe na tulina sa Syra Blind Massage. Sa inyo pagpamasahe, mangin manami ang sirkulasyon sang inyo dugo. Syra Blind Massage naga-offer sa masunod nga mga service: half body sitting 30 minutes, all body sitting 45 minutes, all body lying 1 hour nga makarelax gid ang inyong kalawasan. Syra Line Massage. Yari lang kami nahamtang sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Cabancalan City. Syra Line Massage. Sa inyo pagpamasahe, pangitaalang ang inyong mga masahista. Maki Paloma, Terabel Paloma, Romel Peneda, Emilia Magbanwa, kagang amon resepsyonis, Hana Ariola. Magpamasahe na sa Syra Blind Massage. Hands for help. Ahay, kasakit sa ulo ko. Nagasakit ang likod ko. Ay, nagaalay ang balikawang ko. Ano naman? Nagapalaman ol ang tiil kag kamot ko. Ginaimsong niya ako. Kulang na ako sa tinulugan. Sa sobrang stress, kaluyas ang lawas ko. Anong dapat taning himuon, man? Alam nyo, ang pinakagusto ko talaga sa lahat,
Yung wala ng sakit na ramdaman nyo sa inyong katawan. Kaya para ma-relax yung lawas nyo, ipamasahin ninyo sa Saira Blind Massage. Opo, tama po narinig ninyo. Ipamassage ninyo para maging okay yung pakiramdam nyo. Sa inyo pagpamasahe, mangin manami ang sirkulasyon sang inyo dugo. Saira Blind Massage nag-offer sa masunod nga mga service. Half body sitting, 30 minutes. All body sitting, 45 minutes. All body lying, 1 hour nga makarelax gid ang inyong kalawasan. Saira Blind Massage. Yari lang kami nahamtang sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Cabancalan City. Saira Blind Massage. Sa inyo pagpamasahe, pangitaalang ang inyong mga masahista. Maki Paloma, Terabel Paloma, Romel Pineda, Emilio Magbanwa, kagang amon resepsyonis, Hana Ariola. Magpamasahe na sa Saira Blind Massage. Hands for Health.